kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. May puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaro ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. May family history ba na kamuos ng diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayon ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 4:39 na sang kaagahon. Mga ka K5, 88 dias na gid lamang kag Pasko na. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Sunday morning, Good morning mga ka K5!
Bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na. Bangon na dara sa may mga obligasyon aga pa. Subong nga Domingo, it's September 28, 2025. Pila pa kadlaw antes magsweldo. Maayad-ayad nga aga sa inyo mga ka-K5. Dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo. And of course sa mga suki naton sa bilog nga Western Visayas. Kag sa mga nagatanaw dra via social media platforms ng K5 News FM. Sa bugos nga Pilipinas mga ka-K5 and even sa mga ara-subong sa abroad, sa mga overseas Filipino workers, kamusta ang inyo dira nga pagtrabaho sa abroad, ang sitwasyon dira subong? Sa mga ka-K5 naton, it's a blessed Sunday morning. Dari sa aton sari nga pagpangalagan, another episode sang Sunday Morning News. Of course, makaupod ninyo ako from 4:30 a.m. Tubtob karon na sa isang aga ka K5 Kim Montaño Caluyo. Nakapangapi na ba lang mga ka K5 naton? Bisan ano mo ka tawag na? Bisan no tamad ka or do na natong nawan ka da pilita nga magpaligo o para bala fresh o kag kung magsimba ikaw o maggadto sa ulubrahan o kung ano man dira ang imo nga appointment mas mayo kung fresh na kapaligo. Una lang na ang kulba nga matulutog naman tong nawan ikaw dara. Good morning, good morning! Sa mga listeners naton, pinagi sa aton nga mga relaying stations sa 1st District of Iloilo via K3 News FM Yagaw. Tira naman sa Segundo Distrito via K3 News FM Leganes. And K3 News FM Kalinog sa 3rd District of Iloilo. Sa 4th Distrito, upod naton dira via K5 News FM Pasay City. Dira si K5 Edmar Liquinya. Or si Sir Von na to K5 Ans. Sa mga suki naton dira nga tagpalamati, sa mga merkado publiko, sa mga busy na subong nga aga. Kung sa mga nagapahunay-hunay palang subong, sa manog bangon, kung kainap actually bugtaw, garing doon natamadan pa magbangon. Dara kay Tita Rena mapas dara sa Lapus. Good morning, Tita! Kag kay Mami Immaculate nagatutok dari sa aton nga pagpangalagan. Birds are singing. Dara naman sa may Quinto Distrito, lapit na lang gidila yung anniversary. First year anniversary, adja. And of course, subong ang ila diri ang fun run. Dalagan ka mo ta. Para makaupod nyo man dira ang bugos nga team or news team sa K5 News FM Sara. Kag makalibot-libot dira sa may Sara. Good morning! Mangin kabahin ka mo dira sang 80.7 K5 News FM Sara Run for Hope 2025. Nami naguro no antes maglagan kaon kada sang tinanok ka saging. May libre pa naguro nga kaldo-kaldo. Ambot ano gin preparar sa aton sa ringat Sara team. Oh my, it's a beautiful mangin kabahin ka mo sang 88.7 K5 News FM Sara Run for Hope 2025. Isa ka tikang, isa ka paglaong 3K and 5K fun run for at least 100 beneficiaries mga ka K5. Subong na ipatigayon nun, September 28, 2025. Call time, alas 5 sang aga. Madugay-dugay na, probably iba nagatawag na, nagahimos na dara. Basi nagasigabong darang mga radyo na subong or speaker sa mga aga. Mga Sara people, good morning! Adres sa ilaya nga station manager, K5 Manilin Abaro Palek, si Maninay Mane. Si K5 Reggie De Mayo, K5 Edsel Inyon, si K5 Ramelo Palek, and K5 Ivan Carl De Duro. Sa mga supporters dara sa K5 News FM Sara, sa bugos nga Quinto Distrito, dalagan na subong.
Pwede man ka mo dira ka walk-in o kon ka pa-register on-site. Batunon na nila. May mga nagahulat man nga mga sorpresa kag papremyo sa mga finishers mga ka K5. Sa imutag sa katikang kalipay sang mabuligan ang kabaylo. O nakadalagan ka na, may mga mabuligan ka pa. And of course, mga ka-K5, good morning! Sa mga listeners naton dari sa may syudad sang Iloilo, sa 180 tanan ka mga kabarangayan sa 7 ka mga distrito. Sa mga Iloy dira nga temprano pa naghimos para sa mga sulod-anon sang ilang mga kabataan nga may mga transaksyon, para importante nga mga appointments, especially kung halin pa sa mga tagla 7 ang imo dira nga transaksyon diri sa may syudad sang Iloilo or other areas. Temprano para mabugtaw ya pukawon ka ni nanay mo. Himos na. Ang imo nga paligo na ang imo nga inog paligo. Masinad tas ang ininit. Grabe nga mga nanay, no? Good morning sa mga live viewers naton sa karon. Kung may mga shoutouts ka mo dira, birthdays or fiesta sa inyong lugar, imbitar ka nyo si K5 Andre ho. Naidlaw na siya ni sang estofado. Kag mag-disco. Ang tawag na kadto tanay sa mga pista-pista kag birthday. Dugay pa September 30. Sa Martes maya sweldo. Damo to kadugay isang September yan no. Nga sweldohanay kay natuon sa weekdays. Ay natuon sa Martes nga adlaw. Alang-alang no. Maayad-ayad nga kay KK5 Von Carlos Sapio dira sa may syudad sang Pasig. KK5 Phoebe Gonzales Banyes Baldonaza. Charlene Tahina, good morning ma'am, watching from Saudi. Sylvia Pama and Sir Francis, KK5 Francis Latumbo, good morning, watching sa Kalinog. Kay KK5 Mukring. Sabi nga pangalan ba? Lapit na lang mag-kuring. Kay, ano ni ma'am or sir? Lalaki, Mukring. Good morning, sir, from PPZ Palawan. Kay Delia Camacho, good morning, idol, watching from Dapitan, Pototan. Sa mga kasimadungada ni SB Ray Umalay, maayad-ayad nga aga. Dara sa may Quintinsala, sa pamilya Goles dara, kay Ma'am Erlina Telarma Goles, kag sa iya nga bana nga si Sir Noel. Dara man sa may airport Mandurriao, ang pamilya Manaay, kay Ma'am Antonina, kag kay Sir Ricky dara, kag sa mga suki dara sa Tintin Turo-Turo. Ituro mo lang kay kanyang isuserve o suserve. Dara sa may agdahon pa sa Siri, nagatutok si Ma'am Yeyet. Parehas ang kanta nga, Yeyet Bunil. Ay, lain nagaliiya. And of course, subong nga aga, may mga pag-aistoryahan naman kita nga mga balita kag impormasyon. Daring isaton sa ring programa. Manok kita ihan, maugtas. Mga KK5. Kaupod naton na rin sa Master Control KK5 Andre La Pastora. I've got someone waiting for me when I see her. Nami ni aga pa matanok sang mais, mga pilit, magtanok sang saging. Di ba Ma'am Ninita Del Prado, nagatutok dira sa may Sinikway Lapu. Sa inyo bala kun aga, ano balang paborito ninyo nga pamahaw? May araman yung mga tao nga hindi hilig magpamahaw sang kanon aga pa. Ti ilan na iya pandesal, isaw-saw sa kape. Di ba mga KK5 namit abi pandesal kun aga pa bala no? Tapos malunggay pandesal pang tirada tada. Nagutom ta sa bunga aga.
Si Sir Kihong G. Alex. Address na may sinikway, nagatutok man sa aton. Good morning kay Ma'am Sylvia Pama and kay Ma'am Belinda Pama ng Pasay City. Tika mo Sir Kihong, Ma'am Sylvia Pama, Ma'am Yeyet, and Ma'am Dalia Camacho. Ano bala ang nauyunan ninyo? O nga pamahawon kung aga pa? In terms sa mga tinanok bala nino, mga ka-K5. Kakaon man kamo tinanok nga balinghoy. Ibaw balinghoy. And of course, namin ginaparisan niya sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Ramil Itanguy. Saranggit babakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang balimam yayat, kapi kag pandesal. Ambot subong tagpilahon na ya pandesal. Ang isang una, ya tag piso. Pero subong guro tag 3-4 na guro yung pandesalan. Sinodag subong ang nagabaligya sang pandesal nga barato pagyapon. Hindi magkataka-demand sang barato kay tandan man subong gataas. Tandan man subong gasaka. Sir Frank Constantinople nga pinasang DTX Coffee Mix. Follow the sun, making Sunday go on. Mga ka-K5, Andrea sa Western Visayas na sa ato na sa niyang headlines. Masobra 200,000 ka mga tao ang naapektuhan ni Bagyo Opong. Hinilipungon si Upong hay. Naglaslas gadi saya sa may Western Visayas. Mga ka-K5 ang labing apektado amo ang probinsya sang Antique, amo man diri ang probinsya sang Iloilo, in particular diri sa may northern Iloilo o sa Quinto Distrito. Kagtungod man sa Bagyo Opong mga ka-K5, pagsang nakaligad ng mga bagyo, itong Bagyo Mirasol, kag naglabay dato diri sa aton nga tawag na nga mga habagan. Tawag na ang halit sa infrastruktura based dari sa reports ng Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 6. Naglabot mga ka-K5 sa 43 million pesos. Sa mga ka-K5 naton, kagbalaan nyo kung diin ang pinakadako nga kahalitan in terms of infrastructure. Kag kalabanan diriya flood control mga ka-K5. Dira sa may Banwasang Pavia, ang aganan flood control. Naguba mga ka-K5. Diriya sa bahin sang agan sa may Barangay Balabag, kag Barangay Amparo Pavia. Kung sariin, ang ining aganan flood control, ang kahalitan niya is 37 million pesos ang naguba. Bangod diri sa nasambit niya nga bagyo mga ka-K5. Pero sa Antique, may mga nagkalaguba, mga around 6 million pesos ang naguba kung halit niya sini sa sektor sang or sa infrastructure mga ka-K5. In terms naman sa sektor sang agrikultura, minilyon man ka K5 ang ginbilin sang siring Bagyo Opong nga halit especially sa humay. Ano bala baka makaluluoy ang aton siring nga mga farmers? Amakon mo pila na ka binulan ang pagpangabudlay nila para sa ilay nga mga pananom nga humay. Tapos subong pangadaan dumaugtas, dumamuyayaw ka na lang yan sa presyohanay o kung nabaklanay sa ilaya sang humay. Pinakanubo nagligad yan 9 pesos ang mga ka-K5. Pinakataas na yung bakal sa ila sa mga negosyante dira. Mga around 15 pesos. Ano bala ka makasalaklaw sang buot mga ka-K5. Tapos mabatian mo, matawag na ginabaligya sa merkado. Bugas na gani, sobra 50 pesos. Pilagid ya kapilo mga ka-K5. Ang aton sa rin mga farmers apektado ni sila, no? Ang ila sila yung mga pananom kag palangabuyan sa tion sang bagyo, sang habagan, and even sa tag-ilinit sa sining El Nino, kag iban pagidra nga mga kalamidad. Agyan pa sila sang pamiste. Tapos ang aton siniyang ukon ang
sitwasyon nila kung kaisa dupiste man ang pagtratar sa ila sa mga middlemen yan ho. Sa mga ka-K5 naton. Tawag na. O kamo dira ang inyong mga pananom dira sa mga nagapamati sa aton nga mga mangunguma. Kamusta? Nagalaguba man, may mapuslan pa. Kaya usually na, no, based man diriya sa reports ang Department of Agriculture o kon DA Region 6. Usually may ara na sang partially damaged kag totally damaged. Ang hindi nagid balaya mapuslan niya ti o kanugon no. O ti makon mo dugot pawis mo na, palhas kag dugo mo dira ang imo nga ginkapitan. O tapos ang sa sektor sang agrikultura diya daan niya pachimpo-chimpo ang ka-K5 ano parios sang sugal no. O matawag na marisgo kagid kun bala makaginansya ka o kun hindi. So kabay pang mahatagan ni sila sang nagakaigo nga bulig ang mga apektado. Kag basi magahimo man kita sang paagi or maybe makashare sang pila ka mga stratehiya sa aton sini nga mga farmers madiri sa bugos nga Western Visayas sa probinsya sang Iloilo, probinsya sang Antique, Capiz, Guimaras, ang kag Aklan. Kung ano ba lang pila ka pamaagi nga mangin tawag na climate smart at ang ilay nga mga pananom mga ka-K5 ablang hindi basta-basta magumpa just like sa iban man yung mga pungsod no. So, kung ano dira ang ilay nga mga technologies ang mga ka-K5 ambal din ni Ma'am Delia Camacho idol manghod idol ang sa upong bala no baya kamalig sang manghod yan ag ang iyaman niya mga pananom nga marguso. Ahay, sige lang o bangon lang ang importante safe ang inyong nga pamilya o kag makabawi liwat no mga ka-K5. Dira kay Sir Mark Paul Aguilar Temelo nagatutok sa aton nga pagpangalagad dira sa bahin sang Pasay City. Nagapamati gid dira sa aton sa nga programa sa Sweet City of Pasay. Ano katamis ang ano katamis ang pagpalangga sa mga taga Pasay ba? Ma'am Joan Harris or Ma'am Joan Ares. Shoutout galida sa may Canariosa Sara family sa barangay Manampunay. Canariosa, ma'am or Camariosa? Sa may barangay Manampunay, Leon. Sir Alex Sasabo dira sa may Banwasang Miagaw. Good morning. Kag dito sa may Capiz mga ka-K5. May isa dito kalalaki na naghimo sang sulakob o kunining bunker bala bilang pala naguan sang naglaslas ang bagyo upong. Amo ni mga ka-K5 ang ining sulakob bukon bunker. Usually amo na ginahimo sa nang una nga mga panahon. Probably sa inyo dira sa mga nagatutok sa aton nga pagpangalagan o sa gatanaw subong sa live kag pamati sa radyo ti naabtan nyo ni o nakapanilong man kamo nakapulo panago man kamo sa sulako kun ining bunker ablang ginukab nga duta tapos butangan nyo lang dira sang palatungan dira kag amo nang magaserbe nga proteksyon bala no just like sa ginahimo man sang iban during war kun gera mga ka-K5 kag iban pagid nga kalamidad ay pakita naton na bala karon sa inyo ang ining gun obra sa isa ka lalaki wherein no naghimo siya sang sulako nga nara-ara o makita nyo dara sa picture o tinaabtan nyo man bala na probably ang ining lalaki tawag na may edad-edad naman si Manong no tawag na ako nang nahimo ya bala no ukab yang duta dara tangan niya dara sang salog-salog kag dara siya nagpulo panago-nago ang ining litrato ang tawag na no pakigbahin sang ilay ang barangay official pero damo rin nagambal nga delikado no okay lang sang una kay medyo wala gawaya sang landslide pero subong ya delikado kung matampukan ka man bala no gali kaya mo ng mga pagpati mga ka-K5 nga syempre sinang una na and kabahin na isang kultura mga ka-K5 especially sa mga kaumahan kag sa mga areas bala no sa mga pamalay nga wala bala sila sang kapasidad nga magpatukod sa mga concrete dara nga mga structure times of bagyo-bagyo mga ka-K5 pag panalasa or paglaslas ang bagyo kaya mo na ginahimo nila nga ukab sila dara sang duta
dira magpanilong kang magpulo panago-nago mga ka-K5. Pero ang ibanto yung mga nepo baby. Kag mga kurakot nga mga politiko, ti-enjoy sila to yan. Second floor, third floor ilabalay. Konkreto pa. Wala sang kulba nga magkalapalid dirang ilang atok o konsin. Mga ka-K5. Pero kung ikaw gani nga ultimo, muna mo lang na yan nabalaan mo nga makahatag proteksyon sa imo, kot-kot ka lang dasang duta. Diba? Amo nang mahambal mo bilang ka-unfair. Sang ginatawag nga kapalaran. Sakto gadang kanta nga habang may tatsulok. Lahat sila ay nasa tuktok. Di matatapos itong gulo. Ang ustisya para lang sa manggranon. Ang ustisya para lang sa mga may poder sa kung may pwesto mga ka-K5. May gahom dira angod ara sa posisyon, di ba? Ma-feel mo gyud ang mga kantangan na. Subong nga damo diri ang pila ka mga kontrobersya o kon issue may kaangtanan sa korupsyon. Pero sa mga listeners naton sa mga merkado diri sa syudad. Good morning, good morning. Dira sa may Haro Public Market. Kay si Roland Jimenea. Dira man sa may Mandurriao Public Market. And sa may Molo. Good morning. When I see her, makarelate ka man diri sa kanta subong yung upuan. It's a beautiful day. Wag kang masyadong halata. Diba lang? Shout out lang idol ang mga mais di sa balod. Nagkalhapay halit ka upo. Wala gin matatapan Ma'am Delia. Mapulupuslan pa po hindi pa matanok-tanok. Kung hindi matanok ibobod na lang nasa manok sige lang amo gid pa nga buhi kun mangunguma ikaw. Kabay pa nga mabuligan ha. Ang dapat buligan hindi nga ang lapit lang sa luwag ang listahon. Pati sa listahan na kag panagtaganay isang food pack. May pinilian ka mo. Pati man sa mga bululigan dara nga mga farmers ha. Nyo dagani sa aton sa nga mga opisyales dara sang barangay ha. Kag sa bugos naman niya mga ka-K5 nga Pilipinas. Naglabot sa 14 na tanan ang nagkalamatay o nang ining na record nga death toll bangod sa Bagyo Upong kag pilano ka mga naglabay man nga mga tropical cyclone dariya sa pungsod Pilipinas according sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC. Sa dugang balita nasyonal, ang International Criminal Court o kan ICC ang nagpamalibad sa pag-comment sa pahayag ni Vice President Sara Duterte nga nasapuan nga wala na sang pangalibutan o kon unconscious ang iya amay na si former Rodrigo Roa Duterte sa salog sa sulod sang iya nga selda mga ka-K5. Ibaluon nato na karon ang pila ka mga detalye kag impormasyon sang atong balita mga ka-K5. Gamit ka mo dira sang DTX Beauty Soap samtang nagaparigo para fresh, hamis, and hamot-hamot gid niya. And of course, parisan nyo sang Clinica Dio Fresh. Agod nga mangin fresh ang feelings ang imong nga ilo. 48 hours. Mga ka-K5. Kag para man maputi ang imong nga ilong. Hindi ka mahunya nga nagabayaw-bayaw dira. Good morning, Andy Kagazan. Nagatutok sa aton nga pagpangalaga. Oras, 3 minutos, makaligad ang alas 5 sang aga. Standby ka mo dira. Magapanumbalik kita diri lamang sa aton programa sa Sunday Morning News.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
Serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Valid na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Birds are singing, you're by my side. Let's take the... Oras
alas 5:14 na sang aga. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. This time makuha kita sang update gikan sa aton sini nga pag-asa regarding sa update diri no sa sitwasyon sa aton sini nga panahon. Naka-standby sa linya ang Pag-asa Iloilo with Engineer Charlie Dapra. Engineer Dapra, kaupod mo subong sa K5 News FM sa programa Sunday Morning News ka K5 Kim Kaluyo. Good morning. Yes, may ngaga. May pala natin sa K5 News FM. Yari ka na mo rin nakasamaran ka rin lang. Nag-prosecuted ito sa 2025. Studies tagatik ko sa bilog na pong short. Ang Western Visayas, particular na ang natirad sa Iloilo, makapag-ibaba kung sa mag-alumang at mag-alumang niya kalahitan. Kung generally, fair weather kita maglusaw sa mga isolated na mga populasyon sa nilang panag-uop nila sa physically. May natugtog makasarangan niya hangin, pagkali namin hanasitangan, panasitangan, magkadalas sa makanay tugtog makasarangan niya pagkatod sa kadagatan. At sa temperatura na sa 24 tugtog 32 centigrado, adlaw mag-abot na kang 5:39 karon nga aga, magatulog nga alas 5:42 oras. May pinakawin ka na kasang parahon. Thank you so much, Engineer Dapra, sa imo sining information and update diri sa K5 News FM. Once again, good morning, sir. Mga ka-K5, generally fair weather diri sa Western Visayas, partikularmente diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. And based man diri no sa latest nga update and forecast sang DOST Pag-asa, ang iring Bagyo Bula o kon Bualoy nga may local name nga opong ang padayon niya nga grabantayan sa guwasang Philippine Area of Responsibility o kon PAR. I-advise diri sang Pag-asa ang padayon niya pag-monitor kag pag-check sang update regarding diri sa aton nga panahon. Agon din kaso no maka-prepare kita mga ka-K5, pero so far subong generally fair weather diri sa Western Visayas and diri sa Iloilo. Good morning Sir Tristan Wyatt Vigulay and Ma'am Delia Camacho, kay Ma'am Andy Cagazan, Sir Raniel Katamin, Ma'am MC Hermano, may aga ka K5, shoutout lang da kay Boss Emski, kay Boss Jetro Gaviazon, kay Boss Joan Balien Beno, kay Boss Raf Corpus, kay sa tanan nga mga gwardya sang WIT, ang Western Institute of Technology, nagapamatagin sila always. Making Sunday go on. Kay Mamangging Palma, blessed Sunday morning. Nangga Kim, watching live from Barangay Tubod, Bingawan, Iloilo. Thank you so much and more power. Thank you so much, Mamangging. This is my Mga ka-K5, based rin no, sa update gikan niya sa Department of Public Works and Highways through the Office of the Civil Defense ug OCD Region 6. Yara sa 3 ka mga flood control projects diri sa Western Visayas ang nagkalaguba. Sa riin mga ka-K5, isa man diri no, ang isa diri Taytay man niya ang naguba diri sa bahin sang Western Visayas. Ang apektado nga mga area in terms of the infrastructure damages mga ka-K5 amo ang probinsya sang Aklan, stand corrected, probinsya sang Antique and province of Iloilo mga ka-K5. And according diri sa data mga ka-K5, yara sa 43,775,920 pesos and 58 centavos ang kabugusan nga balor sang kahalitan nga ginbilin sini sa infrastruktura. And sa province of Iloilo, ang nagkalaguba amo ang aganan flood control sa area nga sakop sang Barangay Balabag sa Banwasang Pavia sa riin. Iriyang nagdangat sang 20.6 million pesos nga damage. O kag sa pareho man nga proyekto galing sakop lang sa Barangay Amparo Pavia, naglabot sa 17.2 million pesos ang kahalitan mga ka-K5.
Tiyamakon mo sa isa ka proyekto, damage 37.8 million pesos. I-check natin to karon na. Actually, nag-viral ang naguba dito nga mega dike sa may Kulasi Antique. Galing kay mas dako galing diri ang damage sa may Banoy sang Pavia ho. Check naton ano bala ni ang check naton ni karon na sitahon naton to personal. Kung ano tong sitwasyon, ano ka laparon, ano kalabaon sa sining damage nga based diri sa data yara sa 37 million pesos ang damage dira sang Aganan flood control sa Barangay Amparo kag Barangay Balabag, Pavia, Iloilo. Mga ka-K5 dito ya sa may Kulasi Antique atong naguba balang tawag na mega dike sa may barangay o kon sa may Kamansihan Kulasi Antique. Dinaya ang kahalitan dito naglabot sa 1.7 million pesos. Mga ka-K5. Pero diri sa bahin sang approach sang Bakalan Bridge sa Sebastian Antique kag ang revetment wall no sa Bakalan River yara sa 4.1 million pesos ang nangin kahalitan. Tiyamakon mo dako-dako gid diri ang damage sa Iloilo sa Aganan flood control. So si saon naton karon kun ano ni kadugay na ning Aganan flood control kag pila ka mga factors nga nagkalagubain in terms of the integrity kag pag-on pundasyon sang saring proyekto mga ka-K5. Ti kanugon sang kwarta sang gobyerno hamakon mo. Tawag na 37 million pesos. Alin pa na sa mga buwis naton nga mga Pilipino nga halos adlaw-adlaw nagabaka-baka mga ka-K5. Kag overtime ka lang gani, mayor gani or kalabanan gani nga oras mo nga kadto sa imo sini nga pagtrabaho. Sa inyo nga opisina mga ka-K5. Ibalo nato ni karon nang pila ka mga detalye kag impormasyon. Actually gina-check naton online. Wala sa mga naga-circulate bangunon niya nakita. Pwede man nga bugtaw na. Pwede man bugtaw na sa kamatuoran. Nga damo sang kurakot diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. So we're not insinuating nga ang ining proyekto kay i-check pa ni nato no ang integrity sang sining proyekto kun nga naguba ini mga ka-K5. Kaya makon mo 37.8 million pesos ang kahalitan nga nabilin sa sinang proyekto tungod sa Bagyo Opo kag mga nakaligad nga habagat nagligad nga si Mana. Supposedly ano bala tawag na anong problema wala nagsunod bala sa ila diri nga disenyo mahambal bala ni nga palpa o kun paskog lang gid si Upong or in mga ka-K5 ang ning mga flood control structures ang supposedly amo ni siya yang ang maka-control ya sang baha mga ka-K5 makasarang sa mga dlagkuan nga mga dalagkuan nga mga balod mga ka-K5 kung insakto lang yang pag-ubra. Diba na Ma'am Lang Ladoblan, Ma'am Leia Asistido Alarba, and Sir Tristan Wayat Vigulay nagatutok sa aton nga pagpangalagan. By the way, mga ka-K5 update no, si Baguio City Mayor Benjamin Magalong mga ka-K5 ang nag-someter o nagpasa sang iya sining resignation bilang special advisor sang Independent Commission on Infrastructure so kon ICI which is amo ni siya ang naga-imbestigar sa karon sa pila ka mga infrastructure projects partikularmente no kalabanan diri mga flood control projects diri sa pungsod Pilipinas nga allegedly amo ni bilang may mga ghost flood control projects, ghost projects, mga palpak nga proyekto, mga delayed mga ka-K5 kag substandard. Ay check naton balang nangin pahayag ya diri, balya diri nakakagago diri ang sistema mga ka-K5 kag damo man sang nagaduda bala sa iya siya nga ikasarang kag nagambal nga may conflict of interest considering nga siya ang alkalde sang Bagyo kag may mga bati-bati o kung may pila ka mga akusasyon batok sa iya ang ginagamit lang ni ang ining kahigayunan no mga ka-K5. This time pamatian nato nang nangin kabahin sang pahayag diri ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa ngara to siya no sa may syudad o kung sa may syudad sang Baguio mga ka-K5.
Yaring pahayag ni Magalong. We're gathered here today not only to recognize our achievements, but to celebrate your sacrifices and unwavering commitment to serve. The Breeze Awards is about honoring personnel who consistently go beyond what is expected. Those who embody excellence, deliver extraordinary results and services, and those who serve with overwhelming, enthusiastic dedication. This event is an important occasion because we pay tribute to the pillars of our workforce. Our retirees who have given the best years of their lives in service, the families of our departed colleagues whose legacy continues to inspire us, our loyalty awardees who prove that true dedication is measured by years of steadfast commitment, and finally, our outstanding employees of the year who set the standard for excellence and professionalism. We also commend our employees' choice honorees who earn the trust and respect of their peers, our exemplary departments who show the power of collective efforts, and the Star Family Awardees who remind us that service is not carried out by one person only, but supported and nurtured by family values of sacrifice, love, and dedication. Public service is never easy. Each day calls us to go beyond ourselves, to smile even when we are tired, to give even when we are already stretched thin, to rise above challenges and stand firm for the people who depend on us. Yet, it is always a sacrifice that is filled with a lot of fulfillment. And this is precisely what I'm going through now, at present. I've never been so busy in my entire life. Ngayon lang. And I would like to apologize to each and every one of you if I cannot perform my task as your mayor of the city of Baguio. It's not an easy task, believe me. It's very challenging and it is very dangerous as well. Fighting all these very powerful and moneyed people in our country today. And I was expecting, I anticipated that corruption is widespread. But now that I've been going around the country, I've never expected that it is just so deeply entrenched. The magnitude is unbelievable. The magnitude is incredible. Corruption, especially in the infrastructure projects or infrastructure sector, has already become a cottage industry, a livelihood program. Sa dami ng pinuntahan naming mga projects, wala ni isa kaming nakitang maayos. And these are in hundreds of millions of pesos. Ibig sabihin yan, it has become so systemic, highly organized, highly syndicated. Nakakalungkot isipin na itong mga taong ito, sinisira nila ang kinabukasan ng ating bansa. And please, let us not allow this passion to address corruption short-lived. It should be a long-term engagement. Huwag po natin pabayaan na nakawin nila ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Huwag natin pabayaan na nakawin nila ang kinabukasan ng ating bayan. And sometimes in my private moments, I weep because I've never seen this kind of corruption.
Nakita ko yung mga extortion, mga pangikikil. Pero believe me, this is something very, very different. I can only bow my head and express my frustration. It's a sacrifice. Sometimes I think the safety of my family. Napakahirap labanan ang korupsyon. Dahil lagi na lang may mga taong wala nang ginawa kundi mamulitika at sirain pa yung ating reputasyon. Ganyan na kagago ang sistema natin dito. Nakikipaglaban na tayo araw-araw, sacrificing our safety, sacrificing our life. Pero may mga tao pa dyan na walang konsensya, na walang ginawa, kundi puro na lang politiko ang pag-iisip. Kasing dumi ng kanilang mga konsensya. They're no different from these very powerful people who continue to destroy our nation. Let me... Nabatian ninyo mga ka-K5 nga si Baguio City Mayor Benjamin Benji Magalong mga ka-K5. Mabatsyagan mo ang how sincere mga ka-K5 ang iya sa niyang speech regarding dari sa madata kag highly syndicated nga corruption dari sa pungsod Pilipinas tungod dari sa mga infrastructure projects nga madugay na mga ka-K5 nga ginahimo nila yung dira sila yung gahutot sa mga kwarta. Gina-normalize nila, normal na lang subong yung makabaton sang kickback nga 20-30% tungod sa mga infrastructure projects nga ni, diri sa mga flood control projects nga ni. Pero kita yung mga ordinaryo nga mga Pilipino ang nagaantos mga ka-K5. May mga nagkalamatay tungod diri sa mga pagbinaha-baha nga supposedly pwede diri na prevent sa mga flood control projects nga ni kung maayo ang pagpatuman o kung pag-implement mga ka-K5. Bilang isa ka ordinaryo nga Pilipino, mabatsagan mo no makapamuyayaw ka sa gobyerno, makapamuyayaw ka sa mga nagapangurakot. Pero sino bala ni may sala mga ka-K5? Partly may araman kita bilang mga butante mga ka-K5. Liwat-liwat na nga ginahambal nga be wise voters. Balaan nyo gani nga mga trapo kunining mga traditional politician. May mga kaso na sa mga nagliligan. Na-convict na mga ka-K5. Ginapili nyo man yapon kag ginaboto. Ginabalik nyo man yapon niya sa posisyon. Tungod lang ginabakal o kung ginahatagan ka mo sang 500 ang 1,000. Pero anong kabaylo mga ka-K5? Pila ka tuig nga agwanta. Ang bilog nga Pilipinas ang nagaagwanta. Gani kabay pa nga manuto diring mga Pilipino. Manuto kita nga mga butante sa masunod nga eleksyon, mangin maalam kamo, mangin observan kamo mga ka-K5. Sino bala ang maayo o sino bala ang hindi kurakot nga mga politiko mga ka-K5. May mga ikasarang, may ihibalo, pero hindi ni mga trapo kung traditional politicians. Nga mo ni binilyon, trinilyon ang ginakuha sa kabansang banwa mga ka-K5. Di ba lang, baldi rin ni Ma'am Isabel Grace Villegas, nagrereklamo ang mga tao dahil kahit sila nagbebenta din ng votes nila, we really need to have a change of heart. Temakon mo ang 1,000 na, pila man nakadlaw na yung gasto mo. Sa 1,000 na, pila nakatuig ang ilas na yung pagpungko dira sa pwesto. Mga ka-K5.
tikabay pa nga hindi na kita mag-inanga-anga o sa sunod nga eleksyon. Okay, ang maga-suffer sini, ang maga-antos sini mga ka-K5, ang masunod nga henerasyon. Dumduma mga kabataan mo, mga kaapuhan mo, kung mapabilin ang ining sistema, ang ining corruption diri sa pungsod Pilipinas, mga ka-K5. We don't deserve this kind of governance. Mga ka-K5, damo sang resources ang pungsod Pilipinas. Amakon mo na ungasan na kita tara na nangin advance bang iba niya mga pungsod sa aton. Nga somehow damo kulang to sa ila in terms of resources. Pero diri sa aton sa Pilipinas, in terms of resources, sa halin sa nature, mga ka-K5, kompleto kita and we are abundant, we are blessed. Kung galing ang problema diri sa aton, ang problema sa korupsyon. Imbes nga public service, mga ka-K5, self-interest ang ginauna, ang kaugalingon ang ginauna, mga ka-K5. Makalagaw-lagaw sila dito sa Europe, makalagaw-lagaw dito sila sa Amerika, kagiban pa nga bahin sa kalibutan, samtang kita yaga agwanta, pero aton ganito yung kwarta nga ginabayad naton, halin sa aton sila nga mga taxes, mga ka-K5, ginausikan nila, and they're living their lives to the fullest. Dragi sa ilang mga luxurious lives, mga ka-K5. Bakal sila to sa mga designer bags, padayaw nila dira, ibalandra nila dira sa social media, pero hindi gali halin sa pinangabudlayan, halin gali la sa ilay nga pagpangurakot, mga ka-K5. Hambal gani diri ni Ma'am Isabel Grace Villegas, ang sistema talaga ng government, mga ka-K5, and ang corrupted or ang corrupt. Teka mo, mga ka-K5, sa mga nabatian ninyo, kag sa mga nakitaan ninyo sa mga balita, kag mga social media, regarding diri sa mga corruption yan. Ano ba lang tawag na? Anong balatsagon bilang ordinaryong mga manugbayad sang buhay o kung taxpayers, mga ka-K5? Debla, dumakapamoyayaw ka man. Ambal ka nga kami diri, tawag na, gasulay sa initan, gasulay sa ulan, ginakaltasan diri kada bulan, sa mga ka-K5 naton. Diba lang? Ay, kasalawayon diri sa mga kurakot nga ni. Kung pwede lang nga ibalik ang death penalty kag sila ning unahon, mamalakpak ta pa ring tao ng mga ka-K5. Okay. Although nga we don't advocate ang mga brutal, pero ang iginahimo nila sa aton sa ring pungson, they're making us all suffer. They're making all of us suffer. Hindi lang ikaw, hindi lang ako, kundi kita tanan, mga ka-K5. Diba la? Mabatsagan nyo man to sa pila ka mga speeches ni Mayor Benjamin Magalong, mga ka-K5. Amo na, no? Sa masunod nga eleksyon, hindi ka mo mag-patronize dira sa mga politiko. Hindi porket nga may hatag dira sila sa inyo, tuhon nyo na, bisan balaan nyo nga hindi sila capable. Bisan balaan nyo na, mga ka-K5, nga may pila na nakamanga malain o kon bad records, mga ka-K5. K5 News FM. Oy, kututok politika na nila. Sa mga ka-K5 naton, kag-according gani diri kay Mayor Benjamin Magalong, nga na institutional na sindikato na ang ining mga practices nga ni diri, no? May girabaton nga mga kickbacks or SOP, ining 10 to 20% sang budget sa project makadto sa mga politiko, mga ka-K5. Kag according diri nangin standard practice na, nangin normal na bala, no? Sa mga politiko, sa mga kongresista, wala man naton ginatanana, mga ka-K5 na magbaton sa siring mga kickback. Amo na iba nang bala sila, wala ko na yalabot sa sweldo. Gusto ko yung magserbisyo sa publiko. Ang iba na ginaglagas nila is poder. Okay, balaan mo kung may poder ikaw, dara sa inyo nga banwa, dara sa inyo yung tawag na congressional district, sa bilog nga probinsya, o kung ano man darang imo sa nga area of responsibility, damo dara magnegosyo magsulod sa imo, mga proyekto maagi sa imo, mga ka-K5 may say ikaw, may gahom ikaw, mga ka-K5, then probably pwede mo na magamit
on your own advantage mga ka-K5 and damo sang nagagamit sang ila sineya ang pwesto in order nga makagain sa kung anong gusto nila nga i-gain mga ka-K5. Shout out din sa Goles and Telarma as well man ang Montaño family nagatutok dira sa aton siring pangalagan. Ati amo ni gani no tungod diri sa sining mga korupsyon, ang inequality o hindi patas na panggobyerno nagakatabo kag nagalala no mga ka-K5. Ati amakon mo damo sa mga sektor or damo sa mga departamento mga ka-K5 ang ginakulang sang budget. May pila ka mga eskwelahan nga kulang sang classroom. Ang mga estudyante nagatawag na. Nakita ko to nagligad sa area sang Negros, ang area sang even diri man sa may Iloilo province. Ang iban wala sang proper classrooms, kulang sila mga ka-K5 gakabasa. Og tawag na ginasudlan sang tubig baha ang ilay nga mga hulot klasihan. Ang pwede ni kutani diri ni ibutang ang mga ang budget ganiho. Ginabutang malangalan nila sa bulsa nila mga ka-K5. And of course, ang ining mga ahensya kung nagapahina ini sa aton siring institusyon. Okay, ang mga pila ka mga ahensya kag pila ka mga politiko mga ka-K5 ang nagaserve for political interest more than public service mga ka-K5. Ti kun tungod man sa amo nga mga issue, mga kontrobersya, ti ang aton sa nga pagsalig sa mga politiko, sa mga government officials ang nagakaguba. Makita mo subong yan. Tawag na halos damo na nagaugyon sa mga rallies, sa pila ka mga paghula, batok diri sa corruption sa may pungsod Pilipinas mga ka-K5. So kinanglan naton ning i-break ang cycle. Pasabton ang dapat pasabton, prisuhon ang dapat prisuhon. Kung hindi sila madala sa aton sa nga justice system, tiga gaba na lang gina sa ilay. Gaba nga kita mo ng bilog nga pungsod makahambal sa ilay nga deserve mga ka-K5. Oras sa alas 5:41 na sang aga. Standby mga ka-K5 pagbalik naton. Magakuha kita sang pila ka mga update sa sitwasyon sa dalanon naton, kag presyo sa mga merkado, and of course dugang diri naton nga mga balita kon headlines diri sa pungsod Pilipinas. Ambal diri ni Sir Sakuraki Shuhoko. Tama na idol basta may bagyo gani busog ang mga buhaya. Tsakto gid ang ambal ni Robin Padilla nga basta may baha, may buwaya. Tungod sa mga buwaya, may baha sa mga ka-K5 naton. Standby! Magapanumbalik kita diri sa aton siring nga programa diri lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bagong paglaon. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life
thank God actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Pabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Oras, alas 5:48 na sang aga. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programa Sunday Morning News. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that you'll say, hey, hey. Mga ka-K5, according to kay Vice President Sara Duterte, ang iya amay nga si former President Rodrigo Roa Duterte ang nasapuan nga wala sang pangalibutan o kon unconscious sa salog sa sulod sang iya mismo selda didto ya sa may International Criminal Court o kon ICC sa The Hague, Netherlands. Based diri sa Vice Presidente, nakabaton sila ya sang information halin sa pila ka mga hospital sources nga kinanglan nga ipaidalom sa laboratory test ang iya amay bangod nga nalipong ini apang wala sila yagin pahibalo gila yon. Kag wala mayagin hatagan sa anuman nga explanation kung anong natabo sa ila amay mga ka-K5. And tungod diri na alarma sila sa sitwasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte kag na-question ang capacity sang ICC. Follow the sun, making Sunday. Aangot diri sa security and safety man sang former president. Pero based diri sa latest update mga ka-K5, nagpamaribad nga maghatag sang komento ang International Criminal Court sa naging statement diri no ni Vice President Sara Duterte. And according diri sa ICC mga ka-K5, hindi sila anayang maghatag sang information kani bangod no sa right or base sa right of privacy mga ka-K5. Wala gina-discuss ang pila ka mga pribado nga butang sang isa ka detained or isa ka detainee dito sa ilaya nga pasilidad sa International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands. And according diri sa ICC, ginahimo man nila ang tanan kag mapasiguro no in terms of the health and safety sang anay presidente kag sang tanan nga mga detainees nga ara sa ilaya sa International Criminal Court o kan ICC facility. Kamo mga ka-K5, kung makaatubang kamo sa mga kurakot nga politiko, ano yan mambal niyo no? Mamuyayaw man kamo. Sa mga ka-K5 naton, ano man ba kaya Yudi Pungo Linintigan sa mga ka-K5 naton dara. At this time, makuha kita siyang latest sitwasyon sa aton sa ringa dalanon. And of course, pila ka market report with ka-K5 EJ Cordova. Okay, nagapulo pa huway-huway. Subong si ka-K5 Karen Badilla. Parang reliever of the year naman ho, ka-K5 EJ Cordova. Good morning, Sir R. Poras Cardinal. Nagapamati diri sa itong pagpangalagan. Ma'am Lenny Pedroso da Divas. And kay Sir Julio or Julio Sancho Abelarde Medina. Tamyaw lang dira kay Sensen. Aram Sensen, Aram Sensen. Aba-aba. Nga pinakamodra. Hindi namin magkaon sang puto. Aga pa, no? Ako maghigop sang sabaw sang batsoy. Magpangaldo. Siya na. It's a beautiful day. Good morning, mandira kay Sir Mayo Katarasang Kandado Cabana. Nagapamati sa atong pagpangalagan. Go for a ride. Hey. We're establishing our connection sa atong siringa patrol with ka-K5 EJ Cordova mga ka-K5. We'll drive on and follow the sun. Kagambal ganit rin nila. Oo nga, hindi lang na sa Department of Public Works and Highways so kon DPWH nagakatabo ang korupsyon. Ang dahmo pagidira nga mga ahensya sa gobyerno. Takang-takang na kamunara. Tihin na kamuda. Kay mambal na DPWH kami subong kamudasun. Tawag na.
Kanino bala ang huling halakhak? Kanino ang huling halakhak? Kundi sa taong bayan. Sa taong bayan, mga ka-K5. Happy Sunday, Sir Romeo Sobere. Nagapamati indigid sa aton sa ringa pagpangalagan. Thank you, subong sir. Sa mga live viewers naton sa karon. This time, naka-standby na si ka-K5 EJ Cordova para sa mahatag niya nga information regarding diri sa sitwasyon sang aton dalanon. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 EJ, good morning! Ka-K5 King, mayang buntag. Babaw, taga ano, Bisaya na jud ka. Kasi no ka jud nagtuon magbisaya ya. Ka-K5 Edge. Oo, tisingan tama na K5 King mga iba nga lingwahe. Dili ko sabot si mo sulti. Ano ka manami magambal sang Bisaya. Ano pag itang tinaga nga na balaan mo sa binisaya ka K5 Edge? So para ka K5 King, dalaw mo malana. Mayong buntag na. Wadadlo ka da kay Ma'am Anthony naman na. Ito taga Negros area na siya daan. Oriental area. Binisaya na sila mo. Ang nabalaan ko ka kay 5 EJ. Ang ano kaning gwapa man. Nindot na wong. Ikaw nindot na wong ka man? Oh yeah. Ang law ay bangag na wong. Ano pag yan eh? Ano nga ni pagambal kung palangga ta ka man, no? Oh my God. Binisaya. Mga Jude. Ang sikat dira sa may mga Bisaya, si Jude. Kay do halos tanan nga linyada sang ilang mga ginambal. Dili ko Jude. Dili Jude. Kamusta ang syudad sang Iloilo? May pila bala ka mga events, may mga road closures sa K5H. Agad maabisuhan, no? Pila daton ka mga listeners, especially sa mga motorista subong K5H. Yes, ka-K5 Kim, no? Sa aton bilang paglibot-libot sa ginaupod kay ka-K5 Makoy dito sa bayan sang Diversion Road. Mayara dito sa nga pollution from Diversion Road, Buhang Kapur area to General Luna Street corner na bala ka-K5 Kim sa may Infantry flyover. Kin temporaryo nga gin sira kay may sang 5 nga priwaton ang Western Visayas Medical Center ka-K5 Kim. May ano to event? May fundraiser niya K5 Kim. Ikaw ya wala kay kaduludulagan. Gaduludulagan di tayo kay K5 Kim. Ilabi na kito may mga operation. May mga by bus operation. Nasaka mo pa lang yan sa 4th floor diri sa stasyon do. Adlaw duga exercise ka man daw. Diba? Pero aside dira may tawag na naka-start na dirang ila sila yung nga fun run sa buong aga. Sa subong ka K5 Kim nag-umpisa na siyempre marami ilang tawon kung may ara sa mga nadadalagan ng K5 Kim. Labi natin kung kaupod ko si K5 ako, ikaw kadapat na sa makita. Ano tika-tika nyo gid sa dalan? Balan mo si K5 Makoy nga sa dalan siya matulok ha. Budlay bala sa sa mga nagalabay nga mga dalaga. Basi safe ya si K5 Makoy. Basi siya wala may ginatulok pero si EJ Cordova may ara. Okay pa Ben? Ito lang lang inakasipay kasi kita nagapangita sa balita, intural yun nga magbalik kita ang left and right at K5 Kim. Hindi na nagandalagan. Ang balik ka K5 Andre Cordova ka K5 Edge ang balya. Ay, tuon! Do hindi mapatihan ko naman. Bro, tawag na. So far, kamusta mga dalanon naton sa other areas naman ka K5 EJ. By the way, dira gali dito sa may Sara ka K5 EJ. Wala ka to yung nag-join sa ila yung dalagan. Ano ni ang fun run nila subong ka K5 EJ. Run for Hope, no? Sa imutag sa katikang kalipay isang mabuligan ang kabaylo. Pero dira sa may other areas ang Iloilo City, kamusta nga ton sa ning dalanon? And of course, anong in-monitor nyo gani nga produkto,
So kakakipay film sa bayan sa Ledesma Street. Turang na Ledesma Street kaga Delgado sa dito para kantos may city proper sa buhay para madalan sa attraction. So wag na kayo sa gumuti kay mga iba nga fotografer na to na rastin bahan. Nagapaguro tulog ko itong Domingo kakipay film nagbabawi kay buwas office sa na mga kakipay film medyo tapos ako na naman tiningnan ng mga kauturan na. Ang tanong dito naman sa may area sa Iloilo sa ng market 55 madamo sa mga negosyante o mga utulan na ito na nagagawa ng akon sa ilang kinahanglan na nagod nga negosyo 55 para sa kalendarya mga reluto nila ng 55 Dano tong ginomonitor ninyo kaki 5H nga produkto subong para magiyahan man naton sa ring nga mga tawag na mga suki nga mga tagpalamati regarding sa presyohan na isubong sa merkado naton. Kung ano ka sweet kay kaki 5H kay kaki 5 Makoy mas sweet pag kaki 5 Kim ang paho. Nga ha. Di kayo tama ang nakarato kaki 5 Kim. Dari ba lang mga presyo kaki 5 Kim sa mga matamis kaya mga waka mga prutas naton sa Iloilo Terminal Market. Alis na pilit, 60 ang kilo. Melon, 60 ang kilo. Aho, 120 ang kilo. Sandria, kaki 5 Kim, 40 ang kilo. Dragon fruit, 180 ang kilo. Chico, 80 ang kilo. Ang lanjones, malungkong kaki 5 Kim, tama ko din kamahal, 250 ang kilo. Kabugaw, 120 ang kilo. Muscat, 160 ang kilo. Kaga, pinya, 70 ang kilo. Ang biras, 30 mo, ang bilog, 100. Ang grapes, 200 ang kilo. Apple, 20 pesos ang bilog. Kagatlo, 50. Poncan, 25 pesos ang bilog. 100 siya kasi 5 Kim. Tapos ang saging, 25 per kilo. Kamote, 60 ang kilo or 60 kaki 5 Kim. Ang orange, 35 per piece, 100 kaki 5 Kim. Sige. Thank you so much, K5EJ. Kayo dugin ako lang nakita sa aton sa ring tiyempo. Salamat yun, K5EJ. Sige, K5EJ nang hindi sa station report. Ginadurang yung sinyo sa kalwan sa Dimitri Bayo para sa bosito nila na trangkaso mag-Dimitri Bayo. Kung sa patrol, si K5EJ ko yung spiha naman si K5EJ kung naman para sa kampiyon nga malita. Servisyo publikong kalingawan si Hilo. K5 News FM. Si Ma'am Beth Edar Lilia. Abaya, good morning Ma'am Kim. Ako Bisaya man, taga Cebu kag Leyte. Anong matudlo mo sa amon niya tinaga Ma'am Beth? Matudlo ita man bisang binisaya da bi. Paano ang balon o kung paano magpamangkot kung nakapamahaw ka na sa Binisaya, Ma'am Beth? By the way, good morning kay Sir Warlito Nalaunan. Good morning, Ma'am Kim. Happy Sunday. Blessed Sunday morning sa Nalaunan family, sa Nyala family, sa Barangay Maduyo, Miagaw, Iloilo. Sir Higino Sumagaysay, nagatutok mandra sa may banwasang Bingawan, Iloilo. Si Sir R. Porras Cardinal, good morning, Beth. Kay Lolo Arthur Lilia sa Batchoyan sa Maspasan, Calino. O din sa Kalinog, inyo Batchoyan, Ma'am Beth. Para kung may mga balita na makalabay kami da, Beth. Listening sa Bangga Igcadios Leon, Iloilo from Sir Mayo Katrasang Candado, Cabana. Let's take the car and go for a ride. Magasunod na ang aton siring programa Sunday Morning Newscast. Kakaupod nyo, ako sa gihapon, K5 Kim Kaluyo. And K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. May dagad ginyaga sa mga listeners naton. Pinagi sa aton ng mga relaying station sa K3 News FM Yagaw. Dira with Kuya AJ. K3 News FM Lagares with Kuya George. K3 News FM Kalinog with Kuya Jepoy. Dira sa may Pasig City. Dira kay K5 Sapio. And of course, dira sa K5 News FM Sara 88.7. Nga nagapadayon dira ang ilasining fun run. Run for Hope mga K5. With K5 Remelo Paleg. And of course, sila dira nga station manager. K5 Manilin Abaro Paleg. K5 Reggie Di Mayo. Ilasining mga staffs dira. News team. K5 Edsel Inyon. And K5 Ivan Carl Diduro. Diri sa Master Control na kaupod naton. Wala sang liwan. The Master, the Single Lover Boy. K5 Andre La Pastora. Kaga ko naman ang inyo
upod ka K5 Kim Montaño Caluyo. Kag para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwag kay lutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka ba? Bye! Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low fare flights. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations from Iloilo, Cebu, and Davao. It's easy now. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend. Fly the bye with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibog
Imong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang nakamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A. Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Elope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 6:10 na sang aga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Maayong aga Iloilo, magandang umaga Pilipinas. Good morning world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Setyembre 28 tukon September 28, 2025. Dari sa K5 News FM Philippines and K5 News FM Iloilo, mga ka-K5. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial. Makita nga mabatian, makita worldwide. Pinagi sa itong official Facebook page ng K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si K5, Aaron Refoyo. Sa headlines, ginadulong sa inyo sang kaalwan sang D3 Bayo, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar na sang D3 Bayo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy. Sailo na kita sa aton mga headlines, mga ka-K5. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day.
Sa aton top story of the day, 19 katawo patay sa paglaslas sang Bagyo Mirasol. Nando kag opong lakip na sang habagat. Balitang lokal. Sa balita lokal, masobra 200,000 katao sa Western Visayas naapektuhan sang Bagyo Opong. Ka-flood control projects kag taytay sa Western Visayas naguba bangod sa darang epekto sa Bagyo Opong suno sa DPWH6. Kag sa aton balita regional, pamilya sang lalaki nga nasapon patay sa barangay Matabang sa syudad sang Talisay nagapanawagan sang hostisya. Balitang National. Sa balita national, mas bati ka grublon, labi nga naapektuhan sang Bagyo Opong. DSWD officials magabisita sa nasambit nga mga lugar, agod mahatagan sang nagakaigo nga bulig ang mga pumuluyo. Mayor Magalong nagbiya bilang advisor sa Independent Commission for Infrastructure. Balita International. Sa balitang international, US President Donald Trump nanindugan niya hindi pagpahanugutan ng Israel nga sakupon ang West Bank. Sa balitang negosyo, presyo sang gasolina ginalantaw nga maganobo samtang diesel kag kerosene magata sa masunod nga semana. Balitang Sports. Kag sa ato naman nga headlines sa balitang sports, Embiid kag George sang 76ers malabo pa nga makabalik sa hardcourt bangod sa injury. Balitang Entertainment. Kurt Bondad ginkoronahan bilang Mr. International 2025. Balita Extra Special. Kag sa aton balitang extra special, isa ka 99 anyos nga tigulang lubos ang kalipay nga natupan ng isa sa iya mga handom nga maaresto kag mapreso. Aba, bantayan ang detalye sa aton sa mga headlines dari sa K5 News FM nga ginadulong sa inyo sang kaaluman sa mga produkto de kalidad ni Dr. Ramil Itang Uy. Ang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga amo ang Mikey C, DTX 500 kag D3 Bio nga naghatag gid proteksyon sa lawas mga ka-K5. Sa ilo na kita sa aton sa mga balita, una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, nagsaka na sa 19 ang numero sa mga napatay sa mga naglabay nga Bagyo Mirasol, Nando kag Opong. Lakip na sang habagat nga naglaslas sa pungsod. Sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kan NDRRMC, yara sa masobra 2 ka milyon ka tawo ang naapektuhan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kan CAR, Central Luzon, National Capital Region kan NCR, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Sorsogon, Caraga kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kan Barma. Suno pa sa NDRRMC, sa 19 ka ginreport nga napatay, 4 dari ang nagikan sa Cordillera, 8 sa Cagayan Valley, 3 sa Central Luzon, 3 sa Bicol Region kag isa naman sa
Western Visayas. Samtang 18 naman ang gin-report nga napilasan kag 14 ang missing. Naglabot naman sa 5,202 ka mga pamanay ang total damage kag 4,494 naman ang partially damaged. Nalista naman ako nakalista sang 14.8 million ang natuga ang kakalitan sa agrikultura samtang sa infrastruktura naglabot sa 822.1 million pesos. Padayon naman ang pagpanagtag sang relief goods sang gobyerno sa mga naapektuhan nga pamilya. Sa ilo na kita sa aton sirin nagapangunang nga balita lokal. Balita lokal. Balita lokal. Nakabalhag sang 270,558 tanan ka mga individual nga naapektuhan sang pagpanalasa kung paglaslas ang Bagyo Opong sa Western Visayas. Base sa data sang Office of the Civil Defense sa Canao City Region 6. Pinakamadamo rin na record sa probinsya sang Antique nga nagdangat sa 89,519 katao. Nilasunda naman ini sang Iloilo nga yara sa 87,187 ang naapektuhan. Aklan nga mayara sang 42,017. Gimaras nga may 28,842. Kag 22,993 naman ang nalista sa Capiz. Samtang ini ang nagikan sa 1,066 ka mga kabaranggayan. Sa rin iban sa mga ini ang nagapabilin sa mga evacuation center. Nagdangat na sa masobra 2,000 ka mga individual ang apektado sa karon sang Bagyo Opong sa syudad sang Iloilo nga sa karon nagapabilin sa mga evacuation centers. Naibalawan bukas sa karon ng 40 o kunang 446 tanan ka mga evacuation centers sa syudad. Inactivate man ang mga community kitchen sa kada barangay para sa libre nga mga pagkaon sa mga gin-evacuate. Maglawas pa dira, maghahatag naman sang libre nga pagkaon ng Iloilo City Social Welfare and Development Office sa mga stranded nga pasahero sa Parola kag Lapos Wharf. Nagapabili naman sa full alert status ang Emergency Operations Center sang syudad. Nahibaluan mga ka-K5 nga iban sa mga evacuees sa syudad sang Iloilo. Ang amat-amat naman nga nakabalik sa ilatag sa mga lugar. Kagang biyahe halin sa Guimaras o kon halin sa Iloilo patabok sa Guimaras. Amo man dumanggas to Bacolod. Ang ginbalik na sang Philippine Coast Guard o kon PCG Iloilo. Kag sa dugang balita lokal, nagubang pila ka mga infrastruktura sa Western Visayas nga ginalikipan sang isa ka taytay kag 3 ka flood control projects bangod sa paglaslas sang Bagyo Opong mga ka-K5. Kag base sa report ng Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 6, naglabot sa 43,775,920 pesos and 58 centavos ang kabugusan nga balor sang kalitan nga ginbilin sini. Sa probinsya sang Iloilo, naguba ang agaran flood control sa area nga sakop sang Barangay Balabag, Pavia. Sa rin nagdangat sa 20,640,000 pesos ang balor sang danyos o kon kahalitan nga nabilin sini kag pareho man nga proyekto nga sakop sang Barangay Amparo. Sa riin yara sa 17.2 million pesos ang balor sang ginbilin nga halit. Samtang naguba man ang approach sang Bakalan Bridge sa Sebastian Antique kag ang revetment sa Bakalan River sa riin yara sa 4.1 million pesos ang balor sang danyos. Sa piyak nga bahay naguba man ang flood control project sa Kamansihan, Colasi, Antique. Sa rin nagdangat sa 1,767,391 pesos and 18 centavos ang nangin kahalitan. Nagpatigayon sa inspection ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Batiano River sa Panuas ng Oton. Iniagod nga check yun ng level sa tubig kag kapasidad sini kag mga obstruction nga makatuga sa pagbaha. Gintakos man sang mga ini ang mga dikes and drainage system sa lugar nga makabulig sa pagpugong sang baha. Samtang nagautaw-utaw kag wala na sang kabuhi sang masapwan ang anay na missing nga mga mangingisda. Kung fisher folk nga residente sa Miagao, Iloilo.
Sang Biyernes ang hapon, Setyembre 26. Ginkilala ang biktima kay Noel Canton. Isa ka mangingisda, 44 anyos, kag residente sang Baybay Norte, Miagao, Iloilo. Sandig sa pahayag ni June Paul Formentera, bayaw sang biktima sang ma-interview sang K5 News FM. Nagaisahanon nga nagpalawod si Canton sang Miyerkules, Setyembre 24, kag wala na nakapauli sa ilang balay. Nahibaluan niya ang ginapatihan nga nakitaan sa palibot sang Oton Guimaras. Oton Guimaras Street ang motorbangka sang nasambit nga biktima. Nakabaton sang Technical Excellence and Production Award. Humalin sa Manila International Dance Achievement Seal ang Mandurao Dance Troupe sang Mandurao National High School sa ginpatigay niya 2025 Manila International Dance Festival sang Setyembre 20 sa Foro de Intramuros, Manila. Kopo ng 44 tanan kabag dance troops sa Bugos nga Pilipinas sa giban pa nga mga pungsod sa Asia. Ilagin pasundayag pinagi sa pag-perform sang Sinamba sa Parao Regatta Festival nga nagapakita sa matahom nga maduagon nga kultura sang Iloilo. Naibaluan, ginkrakipan sa 20 ka miyembro ang mga dance troupe. Sa diin makapila na sila ka beses nga nagkampiyon sa pila ka mga kompetisyon. Mapalokal man, national kag international, kasubong na lamang sa mga kompetisyon sa Hong Kong kag Korea. Sa piyak nga bahin, nagbaliskad ang isa kanisa Navarra matapos nga nabungguan sang Toyota Hilux sa Barangay Santa Rita, Oton, Iloilo. Kahapon sang aga Setyembre 27. Ang driver sang Hilux ang ginkilala sa kay alias Elmore, 56 anyos nga residente sang Barangay Turog-Turog, Oton. Samtang ang driver naman sang Nissan na mo si alias Sherwin, 26 anyos sang Barangay Santa Rita, Oton. Suro kay Police Lieutenant Colonel Ali Estember, ang hepe sang Oton Police Station. Halin sa muhon ang Nissan kag pagkatukontani sa Barangay Santa Rita. Samtang halin naman ang Hilux sa Turog-Turog kag padulong kontani sa town proper. Base sa investigasyon sang kapolisan, nag-overtake ang Hilux sa motorsiklo. Apang naalang-alangan ini, rason nga nalabot ang kasugata nga salakyan. Tungod sa nasambit kay impact, nagbaliskad ang Nissan kag nagareklamo naman sang pagpalanakit sang kalawasan. Sa karon yara na sa maayong nga kahimtangan ang driver sang Hilux kag mayara na sang inisyal nga ginistoryahan ang magtimbang nga kampo. Nakumpiskar sa 17 anyos nga subject nga si alias Imok ang masobra 1.4 million pesos nga valor sa ginapatian Cebu sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Ledesca Village, Barangay Tabok, Subala, Paz, kahapon sa gabi Setyembre 27. Nabaklan si Imok sa isa ka bultos ng suspected Cebu gamit ang 13 mil pesos nga bypass money. Na-recover siya pag kinakop ang 4 pagkabugkos kag 7 ka mga binultos ang ginapatian sa buong nga nagabugat sa kabugusan nga 210 gramos kag may valor nga 1,428,000 pesos. Samtang pagkatapos na-recover sa subject na sampit ka droga, nag-turnover man ini sang isa pagkadako nga pultos ang Cebu kabangdanan nga naglabot sa 2.1 million pesos ang valor sa illegal nga droga nga nakuha sa iya. Sa dugang police report, nakumpiskar sang Oton Municipal Police Station ang masobra 200,000 pesos nga balor sang suspected Cebu sa ginkasang drug bypass operation sa Barangay Pulo Maestra Vita, Oton, launa Jess kahapon sang hapon. Ang subject mo si alias Stephen, 45 anyos, residente sang Capiz, kag temporaryo naman niya nagatinera sa Iloilo City. Suro pa kay Police Lieutenant Colonel Ali Estember, ang hepe sang Oton Municipal Police Station, nagdugay sang isa ka bulan ang nangin monitoring kay Stephen. Nabaklan ng subject sang isa ka plastic sachet sang ginepatihan Cebu gamit ang 1,100 pesos bilang bypass money. Na-recover sa iyang kabugusan nga 204 pesos o kon 204,000 pesos nga balor sang ginepatihan Cebu nga nagabugat naman sang 30 gramos. Nahibaloan nga upod sa obra ni Stephen ang iyang mga parokyano kag sa Bakaw, Mandurriao. Ginaligar nagakuha sang supply. Sa karon, nagapangatubang ini o kunyara na ini sa kustodiya sang kapolisan kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Halin sa
sa balita lokal, sa ilo na kita sa aton sa Balitang Regional. Balitang Regional. Sa Balita Regional, pamilya sang lalaki nga nasapuan patay sa barangay Matabang, syudad sang Talisay, nagapanawagan sang hostisya. Ka K5 Red Salgado sang K5 News FM Bacolod sa Kampiyon nga report. Nagapanawagan sa hustisya ang pamilya sa lalaki nga ginkilala na si Joseph Sabulmora ang nasapuan sa barangay Matabang, syudad sa Talisay, yayara na sa advanced state of decomposition. Siling ni Raul Sabulmora abay sa biktima nga tuman kasakit ng ilang nabatsagan sa ilang na imanuan na gindangatan sa ilang katatlo nga bata bangod wala inisang kontra sa ilang lugar nga ilang ginapatihan ginhold up. Suno pa sa pamilya nga dako ba ng posibilidad nga hindi magdubo sa duwa ka persona ang sa likod sa pagpatay sa kay Joseph at pagkawat sa iba niya nga makagamitan kalakip na ang pula niya nga motorsiklo. Siguro sir, ang ano na sa iya, siguro sir, basta yung nakakilala man na sa iya, kaya nga aging kuwagit kabuhi ya. Pwede adlock silang makilala sila kung buhi o nilang bata. May motor na sa sir nga click, nga pula color. Why man sir, why? DTX 500 Morning Newscast. It's ka K5 Red Salgado para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalinyawan sa Negros. K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Sa ilo na kita sa aton Balita National. Personal nga magapadulong ang Department of Social Welfare and Development Department of Social Welfare and Development kan DSWD sa Masbate City kag Romblon agod nga bisitahon kag hibaluon ang kaimtangan sang mga residente kag tagan sa nagakaigo nga bulig. Suro pa kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, natala na sila nga magabiyahe buwas nga adlaw padulong sa nasambit nga mga lugar kon subong adlaw nga labi nga naapektuhan sang Bagyo Upong. Suro sa iya nga ang ini nga inisyatibo ang sunod sang mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ipasiguro nga mabuligan kag mahatagan sang kinahanglanon ang tanan nga residente nga naapektuhan sa kada lugar nga ginlaslasan sang bagyo. Una na nga ginpahayag sang DSWD nga naglabot sa 641,000 ka families kag 2.2 million ka mga individual ang naapektuhan sang paglaslas sang Bagyo Mirasol, Bagyo Nando kag Bagyo Upong sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod base sa pinakauli nga data sang ahensya. Samtang ginpato naman sang ahensya nga mayara sang bastante nga supplies sang quick relief food packs. Sa piyakas sang ginalauman nga 5 tubtob siyam ka bagyo pa ang magasulod antes magtakop ang tuig 2025. Ginkumpirma sang Malacanang ang pagbiya ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor sa Independent Commission for Infrastructure nga nag-imbestigar sa anomalya sa flood control projects. Subong man, nagpamalibad sa Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez nga kumpirma ron kung ginbato na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang resignation ni Magalong. Sa sulat ni Magalong kay Presidente Marcos, ginapahayag sini nga nagbiya siya sa pwesto agod hindi magubaeng integridad sang investigasyon. Una na nga ginpahayag ni Palace Press Office o ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga ginatunan sang legal team ni PBBM kung may conflict of interest si Magalong sa ICI. Samtang sa isa ka speech, ginpahayag ni Magalong nga hindi basta-basta ang corruption sa DPWH nga iya natukiban sa paglibot nila sa pungsod sa tunga sang investigasyon sang ICI sa mga flood control projects. Yaring pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. I've never been so busy in my entire life. Ngayon lang. And I would like to apologize to each and every one of you if I cannot perform my task as your mayor of the city of Baguio. It's not an easy task, believe me. It's very challenging and it is very dangerous as well. Fighting all these very powerful and moneyed people in our country today. And I was expecting, I anticipated that corruption is widespread. But now that I've been going around the country, I've never
expected that it is just so deeply entrenched. The magnitude is unbelievable. The magnitude is incredible. Corruption, especially in the infrastructure projects or infrastructure sector, has already become a cottage industry, a livelihood program. Sa dami ng pinuntahan naming mga projects, wala ni isa kaming nakitang maayos. And these are in hundreds of millions of pesos. Ibig sabihin yan, it has become so systemic, highly organized, highly syndicated. Sa dugang balita national, igapadayon sa 2026 ang pagpatuman sang flood control projects gamit ang 300 billion pesos nga gin-allocate para sa karon nga tuig apang may nagakaigo nga safeguards suno kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang payag ang ginhimo ni PBBM sa iya pagbisita sa Gonzaga, Cagayan, kung sariin iya ginpangunahan ang pagpanagtag sang bulig sa mga residente. Amuman mga mangunguma nga naapektuhan sang Super Typhoon Nando. Ginpasiguro man sang presidente nga pagagastuhon sang maayo ang pondo sang publiko para sa kaayuhan sa mga Pilipino kag iya gindugang nga hindi na masulit pa ang mga pagpang-abuso sa pagpatuman sang multi-billion pesos nga flood control kag infrastructure projects. Ginatagan pagtamod ni PBBM nga ang gobyerno ang nagaserbe lamang nga custodian sang kwarta sa mga taxpayers. Una na nga ginmando ni Presidente Marcos Jr. nga isaylo sa priority program sang iban nga ahensya sang gobyerno ang 255.5 billion pesos nga original nga gintigana para sa flood control projects sang DPWH sa 2026. Ginmando naman ni PBBM sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga ibalik ang acceptance process sang local government units o kon LGU antes madeklarar nga completed ang national government projects. Suno pa kay Marcos nga pinaagi sini, masiguro nga natapos ang tanan nga proyekto antes ang turnover sa natungdan nga mga LGU. Yari ang kabahin sang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Biruin ninyo, kung hindi po natin ginawa yan 255 billion na yan kung saan na lang mapupunta. Kaya't mabuti, yan, kaya't kinanselan na po natin lahat ng flood control project para sa 2026. At yan po ang naging savings natin. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ibig sabihin matitigil ang flood control project. Dahil po, sa aming mga pag-aaral, meron pa yung budget ng flood control project sa 2025 ay 300 plus billion. So, hindi pa naubos yun. So tuloy-tuloy pa rin ang magiging flood control project hanggang sa susunod na taon. At meron naman tayong i-approve na flood control project para naman basta't nakita natin maayos ang proposal, maayos ang program of work, maayos ang completion, may acceptance ng local government. That's the new factor that we put in. Gov. Egay, I was surprised because nung umikot ako, kausap yung isang barangay chairman, wala na palang acceptance ngayon. Eh hindi pwede yun. Kaya ang acceptance po, pagka may project po ng national government, halimbawa, gagawa sila ng kalsada, magtatayo ng school building, at maglalagay sila ng flood control. Nung governor po ako, hindi po pwedeng sabihin completed yung project na yun hanggang tinanggap ng local government executive. Ginbuyagyag ni Vice President Sara Duterte nga nasa puan nga wala sa panglibutan ng yamay nga siya ni Presidente Rodrigo Duterte sa salog sa sunod sa niya mismo nga selda. Sa statement sa Vice Presidente, nakabaton sila sa impormasyon naman sa hospital sources nga kinahanglan i-laboratory test ang yamay bangod na lipong ini. Apang wala sila gilayon na ginpahibalo kag wala man ginhatagan sa kanuman nga
pagpaathag. Bangod sini na alarma sina sa sitwasyon ni former President kag gina-question ang kapasidad sang ICC angon sa security kag safety sa nga ni Presidente. Sa karon, nagapanawagan ng pamilya Duterte sang gilayon nga aksyon gikan sa ICC kag irespeto ang kinamatarong ni Anay Presidente Duterte. Samtang nagapamalibad ang International Criminal Court sa paghatag sa komento sa pahayag sa Vice Presidente nga ang iyamay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte ang nasapwan nga wala sang panglibutan sa sunod sang selda sini sa dahig. Inibangod sa base sa right of privacy, wala nila ginatalakay ang private matters ng isa ka dinadong individual. Dugang pa sang ICC nga ginahimo nila ang tanan nga tikang agod ma-preserbar ang physical kag psychological well-being sang tanan nga mga detainees. Balita International. Sa balita sa luwasang pusod, nanindugan si US President Donald Trump na hindi sinipagpahanugutan ng Israel nga sakupon ng West Bank. Sunod kay Trump, apisar nga ginanunsyo ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga ginakabing nilang kabahin ng West Bank. Ini naman ang ginapamatukan ni Trump. Angot sinin na tadana na maliwat nga makigsapol si Trump kay Netanyahu sa Lunes nga adlaw. Kung mandumduman, nagapangatubang sang pressure ang Israel, may kaangtanan sa pagtapos ang giyera sa tunga nila sang Gaza. Nagpatuman sang curfew ang Indian Security Forces sa Leh, ang kapital sa Himalayan region sa Ladakh. Ini matapos ang naglala nga kinagamo sa tunga sa mga protesters kag mga pulis. Konsediin 4 ka mga tawo ang napatay. Madamo man nga mga tawo napilasan matapos ginsunog sa mga nagaprotesta ang opisina sang Bharatiya Janata Party o kanang BJP. Ginbaso naman sa gobyerno ng India kay Sonam Wangchuk ang kinagamo bungod siya ang nag-umpisa sang kagamo apang iya ini ginapanginwala. Naibarawan niya rin pa sa tuig 2019, nagahingyo na mga pumunuyo nga ibalik ang statehood sang Ladakh agod mahatagan sila sang trabaho. Sa iluhan naman nato ng aton siring balitang negosyo. Balitang negosyo. Makalaom naman ang mga motorista sang magkatuhay nga hulag sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Base sa resulta sang International Fuel Trading sa nakaligad nga adlaw, ginpahayag ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga ginalantaw nga magaraw ang presyo sang gasolina apang magataas naman ang presyo sang diesel kag kerosene. Suro pa kay Romero nga ginabanta nga magarabo sang 80 sentimos ang kada litro sang presyo sang gasolina, samtang ang diesel naman ang ginalantaw nga magasaka sang 5 sentimos sa kada litro, kag ang kerosene naman ang posible magasaka sang 40 sentimos sa kada litro. Iga-anunsyo naman sa mga kumpanya sang langis ang aktual nga hulag sang presyo sang petrolyo sa Lunes nga adlaw, kag igapatuman pagkasunod nga adlaw sang Martes. Yari naman ang mga ka-K5 ang aton sa ring foreign exchange rate update. By the way, good morning kay Sir Romy Basbano, Sir Tristan Wyatt V. Gulay, Sir Arman Baco Guay, Ma'am Aisha Ahmad, and Sir Ricky Armencia, nagatutok sa aton sa ring pagpangalagad. Mga ka-K5 ang Australian dollar ang may baylong 38 pesos and 4 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylong 154 pesos and 59 centavos. Samtang ang Brazilian real mga ka-K5 ang may baylong 10 pesos and 87 centavos. Ang British pound ang may baylong naman nga 77 pesos and 84 centavos. Samtang ang US dollar ang may baylong 58 pesos and 12 centavos. Ang euro ang may baylong 68 pesos and 1 centavo. Ang British pound mga ka-K5 ang may baylong 77 pesos and 84 centavos.
Ang Canadian dollar ang may baylo naman nga 41 pesos and 69 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylo nga 44 pesos and 99 centavos. Ang Swiss franc ang may baylo nga 72 pesos and 85 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo naman nga 13 pesos and 76 centavos. Kag ang Japanese yen ang may baylo nga 38 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylo nga 44 pesos and 99 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylo nga 8 pesos and 14 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylo naman nga 15 pesos and 82 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 47 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylo naman nga 17 pesos and 30 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylo naman nga 190 pesos and 19 centavos. Ang Libyan dinar mga KK5 ang may baylo nga 10 pesos and 76 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo naman nga 13 pesos and 76 centavos. Samtang ang Nepalese rupee ang may baylo nga 40 centavos. Ang New Zealand dollar ang may baylo naman nga 33 pesos and 54 centavos. Ang Saudi Arabian riyal ang may baylo nga 15 pesos and 50 centavos. Ang South Korean won ang may baylo nga 4 centavo. Ang Taiwan dollar mga KK5 ang may baylo nga 1 peso and 90 centavos. Kag ang Thai baht naman ang may baylo nga 1 peso and 80 centavos. Halin sa balita negosyo, sa ilo naman nato ang aton siring balita sa patag sang sports. Balitang sports. Malabo pa sa gihapon nga makaupod sa masunod nga mga hampang sa Joel Embiid kag Paul George sang Philadelphia 76ers bangod sa padayon nga pag-ayo gikan sa ilatag sa kamang operasyon sa tuhod. Nakahampang lamang si Embiid sang 19 kahampang sa nakaligad nga season bangod sa injury sa nawala nga tuhod kag tiil. Samtang si George ang nakaangko naman sa injury sa nawala nga tuhod kag adductor kamangdanan ni wala siya nakahampang sa umpisa sang training camp. Pareho nga wala sang patod nga petsa ang pagbalik sa duha ka All-Star. Apang positibo ang ilang pananawan sa ilang pag-ayo. Magabukas ang pre-season sang team sa Oktubre 2 kag 4 batok sa Knicks sa Abu Dhabi. Halin sa balita sports, sa iluhan naman nato ng aton siring mga balita sa showbiz. Balitang Entertainment. Kag sa aton balitang entertainment, ginkoronahan bilang Mr. International 2025 ang tiglawas sa representative sang Pilipinas nga si Kirk Bondad. Ginlutos ang Filipino-German model ang 40 tanan ka mga kandidato humalin sa nagkalain-lain nga pungsod sa among pageant nga ginhiwat sa Bangkok, Thailand. Samtang ginkoronahan naman bilang first runner-up ang tiglawas ng Lebanon kag second runner-up naman ang tiglawas ng South Korea. Nahibaluan nga magluwas sa corona, nakasulod man si Kirk sa top 5 sa National Costume Competition kag top 3 sa People's Choice Contest. Congratulations, Mr. Kirk Bondad. This time, sa iluhan nato ng aton siring Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Sa kinaandan, ang tawo nga nagatigulang masami, luyag na sa matawhay nga kaboy kag luyag na lamang nga lingaw-lingaw kag ang iban. Mas gusto nga magapabili na lang sa sunod sa maday ilabi na kontuman na gid katigulang. Apang sa Netherlands, isa ka 29 anyos nga si Annie ang may madugay na nga handom sa kabuhi nga nalakip sa iya bucket list nga gusto ma-experiencehan kag iniamo ang maaresto kag mapreso. Bao ang nasambit nga handom ni Annie ang nakalabot sa mga pulis kabangdanan nga ginhatagan nila inisang katumanan kon sa diin inagin aresto ginpusasan sa ginsulod sa presuhan sa malipot kation ang nasambit nga tigulang. Sa natabo lubos ang kalipay ni Annie kay makita sa iya guya ang kasadya nga natuma na ang iya handom nga maaresto kag mapreso kag iya ini ginatawag nga dream come true.
K5 Aaron. Makitanong yuhum-yuhum ang tingko lang. Yes. Ano lang niya kinanay siguro ya. Ma-experience nam lang kadali. Way mo siya sang itutuyo siguro nga mag-commit sang krimen siguro. Ano yan lang. Gusto yan lang i-explore. Explore yan lang. Basta namin man ilayang nga prisuhan. Yes, siyempre maghambak ka sa Netherlands. Siyempre, ang pag-serve da iya sang human rights, bongga-bongga ginada iya. Kag in terms of the advancement, kay K5 Aaron. Yes, mga facilities nila. Facilities nila. Kag ang treatment sa mga PDL kay K5 Kim. Amogid kay K5 Aaron. Good morning, sa nagpamati sa aton sa Barangay Kataling Bad Molo, sa San Juan Molo, sa San Pedro kay Cap Carla La Pascua, sa din pagidi sa Barangay San Antonio Molo nagatutok sa aton dira sa may kapihan sa Molo, sa mga aton security guards sa Western Institute of Technology, mga gwardiya naton nagapamati gid subong sa Esplanada, mga green guards naton. Sa kutob sa mga duty diri sa gobyerno gabantay sa mga lalagawan naton da mga K5 maayad-ayad nga aga sa inyo. Balita Trust. Masugpon ba? Good morning kay Ma'am Aisha Madamalia Curiosity. Amagid ako ng mga bagay-bagay nga you want answers sa imong mga mapalamang kutanon on how it feels like to be detained or ano ba lang life kasulod sang presuhan inside a prison cell, mga K5. Good morning kay Ma'am Maricel Baluro Casipe dira sa may barangay Balabago Haro, kay Sir Romy Basbano. Dira sa akon nga nanay-nanayan dira sa kay Auntie Itin dira sa may Banuan Sang Leon. Sa akon Eloy Mandran family, Kaluyo and the Montaño family. Sa akon Nablos nga Sabad dira kay Sari doon. And kay Sir Julio Sancho Abelarde Medina. Kay Nanay Sasa dira sa barangay San Nicolas La Paz, taga San Nicolas pero taga Dueñas kid. Good morning sa imo nanay. Kag sa naga muna no kay Nanay Sasa dira. Sa tanan niyo mga live viewers naton sa karon, good morning. Mga ka-K5 inyo nabatyan ang mga balita kag impormasyon diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning Newscast. Happy birthday dira sa may mga birthdays today and enjoy your day mga ka-K5. 88 days more to go before Christmas. Amat-amat na naton mabatsyagan ang Christmas feels kaya ginatawag. Ang katugnaw mo sang palibot kag isang hangin na nagadapya mga ka-K5. Bantayan na ang masunod nga programa diri sa K5 News FM Iloilo. Ang programa Ireklamo Mo sa K5 with K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Nakaupod daton sa Master Control ka K5 Lawrence Espeja Suliman. Thank you so much sa mga nagpamati via our relaying stations sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Again, advance happy anniversary dira sa K5 News FM Sara 88.7. And of course, good luck dira sa ila sining fun run ongoing sa karon nga pasakupan sa pila ka mga katapos dira sang Philippine National Police as well man sa mga residente kag mga kabataan dira sa may Banuan sang Sara, Iloilo. Kami ang inyo nakaupod. Kami ang inyo alagad. Ako si K5 Kim Montaño Kaluyo. Kaga ko naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Championing